mga ka-K5 negosyante nga matabo lang puntahan sa iyang kliyente. Ginapatihan kin hold up sa distrito sa Lapos, mga sospek nakapalagyo. Ang kontani ginansa nangin trauma. Ini ang natabo kay Elias Soto, isa ka online seller sa alahas matapos nga nangin biktima sa mga hold-upper sa barangay Lubok, Lapos, Iloilo City pasado alas 3 kahapon sa Agosto 4. Sa interview sa K5 News sa Family Wilo kay Police Captain Lester Oliveros, OIC sa Police Station 8, gen payag sininga 5 kadlaw ang nakaligad, gen message na inisang sospek nga magabakal sang alahas. Kahapon sa ngapon, ina na hisugtan niya makitay sa nasabit ka lugar. Sa rin naglawig sang tunga sa oras na naging pagulat sini sa igad sandalan. Hinaligid lamang nagabot ang isa ka motorsiklo nga may duha kasakay, kag nagtutok sa armasutang. Di ina ang mga alahas. Pagsinggitan sa isa sa mga suspect, ginkuha sa MacRider ang duwag ito mga belt bag nga may unod nga mga alahas nga nakabalor sa 139,000 pesos, wallet nga may unod nga ATM, cash nga 2,000 pesos, remote sa motor, kag iPhone 14 Pro nga nakabalor sa 35,000 pesos. Nagpalupok sa armasot nga mga suspect kapang sa guma sa motor sa biktima ining nagtupa. Nakadaragan pa ang biktima kag nakasakay sa naglabay nga pribano nga salakyan nga among nagdulong sa iya sa Lapas Police Station. Gilayon man nga nakikipag-angot ng Police Station 8 sa Police Station 2 kag nakuhaan sang dugang nga impormasyon ng biktima. Na-recover sa iyang isa ka slag kag empty shell sang wala pa natumod nga armasutang. Ang mga sospek ang nagpalagyo sakay sa itong nga motorsiklo sa rin nagasoksok sang maroon nga jacket, maong pants, black and white nga helmet, kag 5'4" ang height sang angkas. Samtang ang driver naman ginabanta ira sa 5'5" ang height kag nakapula nga panapton. Kag sa karon mga ka-K5 parayon pa ang pagtipon sa kapulisan sa mga CCTV footage kag ginatutukan ang cellphone sa biktima nga mayara sa tracker nga nakuha sang mga suspect. Palitan nagikan sa distrito sa Lapos. Ako naman sa ka-K5 Aaron Repoyo para sa kampiyon na balita serbisyo publiko kang Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ako balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.